screensaver mode. Apang mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod nga mas makasave pagid sa kuryente, labi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts, samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts, gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, magano bu ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space, agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihanger na lang ang bayo agud hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agud magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin sa mga bayo. Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o container pa kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud magaduot gidri ang inner pot. Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Magamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung diyutay lang kamo, hindi magamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Kabombo! Ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihingmuyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakas sang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida nga syempre nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref.
Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pagibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Yari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Magamit sang gamay nga electric fan o kon air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini 1 ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, magamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo, magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agud hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ikaapat, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Siguruhon nga wala nagangangaapertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal sang ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seal sang pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ikadua, ipasulot ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ikatatlo, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang hard braking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan, gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa hard braking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan.
Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 km per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 km sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtub 300 pesos kada bulan sa electric bill? Ibutang sa 24 degrees Celsius temperature setting o kung masobra pa ang aircon, imbes nga 20 to 22 degrees Celsius para makatipid sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 2.0 horsepower nga aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Makatipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ini ginagamit. Sa paggamit sang dispenser, nagadangat sa tubtub 600 pesos ang nagadugang sa bill sang kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuon kag mahimo nga magbago depende sa rate sang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser. Masapos ang pagpanglaba kag makatipid sa oras ko na nagagamit sang washing machine. Yari ang mga paagi agud mas energy efficient ang washing machine. Una, magamit sang inverter washing machines. Sila ang mas efficient sang sa conventional kag makatipid ka sang tubtob 31% sa electric bill. Ikadua, i-maximize ang operation sang washing machine. Tingubon ang paglaba sang bayo agud full load ang washing machine. Apang, hindi ini pag-i-overload. Ikatatlo, magamit sang hustuhan lang nga kadumuon sang habon, agud hindi magbunlaw sang masobra 3 ka beses. Ikaapat, ibutang ang washing machine sa husto nga setting, agud hindi ma-overwash ang mga bayo. Different types of clothes require different wash cycles. Gani, inon ang bayo. Kag, spin clothes properly. Ibutang ang mga bayo sa spinner sang maayo agud hindi mag-vibrate ang machine. Sa paggamit ng electric fan sa balay, sundon ang mga masunod nga mga tips agud makatipid sa kuryente. Limpyuhan ang blades ng electric fan kada 2 ka semana agud masiguro ang efficient nga pag-andar sini. Kakason sa power outlet ang electric fan kung wala ginagamit. Maggamit lamang sang electric fan kung gamay malang ang space sang sa maggamit pa sang air conditioner. Base sa mga pagtuon, ang 16 inches nga stand fan ang nagakonsumo lamang sang salapi o kung 50 centavos kada oras kunyara sa number 1, 58 centavos per hour kung number 2, kag 67 centavos per hour kunyara sa number 3. Maggamit sang electric fan kag husto nga setting nga nagakaangay sa imong home setup kag budget. Base sa mga pagtuon, ang different types of fans ang may lain-lain man nga konsumo sang kuryente. Ang stand fan nagakonsumo sang 272 pesos kada bulan. Ang personal fan nagakonsumo sang 33 pesos kada bulan. Ang industrial fan nagakonsumo sang 667 pesos kada bulan, kag ang bladeless fan nagakonsumo sang 222 pesos kada bulan. Kag magamit sang handheld fans kun outdoors. Ang handheld fans ang convenient kung nag-travel o kung nag-commute, kag kung malobat, nagakonsumo lamang sang 22 centavos nga kuryente agud ma fully charged.
Siguruhon ang gusto nga tire pressure sang imo salakyan. Nakaibalo ka bala nga nagasaka ang fuel consumption sang imo salakyan sang tubtob 3% kung underinflated o kung kupos ang rueda sini. Ang 1 PSI drop below recommended tire pressure ang makauyang sang 0.2% sang fuel o kung nagadangat sa 209 pesos kada bulan para sa private car owner kag 702 pesos naman kada bulan para sa truck. Ini ang base sa 1,000 kilometers nga biyahe sang kotse o kung truck. Ang proper inflation sang roida ang nag-extend sang tire life sa 10 to 15% kag nag-reduce sang replacement cost kag vehicle downtime sa tanan nga sahi sang salakyan. Likawan man ang unnecessary idling sang imo salakyan. Ang salakyan nga naga-idle sang isa ka oras kada adlaw ang makauyang sang 1,044 pesos nga fuel kada bulan. Samtang ang jeepneys nga nag-idle sang 2 to 3 ka oras sa mga terminal ang makagamit sang balor 3,120 pesos tubtob 4,680 pesos nga diesel sa bilog nga bulan. Magtipid, pati yun kung i-switch off na lang ang makina kung kinahanglan mo magpundo sa isa ka minuto o kung masobra pa, agad nga malikawan ang idling losses. to 30% ang aton electric bill sa balayang konsumo sang lighting o konsuga. Meaning kung 1,000 pesos ang imo electric bill, 200 pesos tubdob 300 pesos diri ang konsumo sang suga. Yari ang mga better practices sagod nga makatipid sang kuryente sa paggamit sang suga. Una, mag-switch na sa light emitting diodes o kung LED lights kung ikaw ang nagagamit subong sang incandescent bulbs. Mas mahal ang LED lights sang sa incandescent bulbs kag compact fluorescent lamps hapang makasave ikaw sang 85% sa electric bill compared to incandescent bulbs kag 40% naman compared to compact fluorescent lamps. Ikaduha, i-turn off ang suga kung wala ginagamit. I-maximize ang paggamit ng natural light kung posible. Bangunin niya ang best source of light kag makabulig sa imo sa pag-save sang kuryente. Ibutang ang reading tables malapit sa bintana agud masanag kag hindi na kinahanglan magpasiga sang suga kun adlaw. Ikatatlo, pilion ang gusto nga sahi isang lighting nga gamiton sa desk, sa hiligdaan kag sa iban nga work areas kag magamit lamang sang low wattage lights sa mga area nga wala nagakinahanglan sang strong lighting. Kag siguraduhon nga malimpyo ang suga. Clean your lighting fixtures regularly tungod na ganubo ang kasanag sinisang 50% kun mahigko. Yari ang proactive energy saving approach sa paggamit ng computer. Una, panubuo ng brightness ng computer. Ang pag-turn down ng brightness ng computer monitor ang makasave ng kuryente. I-set ang brightness sa lowest comfortable level o kung 50%. Ikaduha, hindi magamit ng screensavers. Hindi ka makatipid sa kuryente kung nagagamit ka sa screensaver sa imo nga computer. Get 96% savings kung ginbutang ang computer sa sleep mode sang sa iset sa screensaver mode. Apang, mas maayo pagid kung patyo na lang ang computer imbis nga mag-run sang screensaver. Agod niya mas makasave pagid sa kuryente, ilabi na kung malaba ang break sa paggamit. Ikatatlo, magamit na lang sang laptop sang sa computer kung mayara ka sang laptop. Kalabanan nga desktop computer sa nagakonsumo sang 70 to 200 watts samtang laptop naman ang nagakonsumo sang 15 to 60 watts gani mayara ka sang 70 to 80% savings. Ang clothes dryer ang second o third largest electricity consuming appliance sa balay. Apang, kung nakaibalo ka sang efficient nga paggamit sang dryer, maganubo ang imo electric bill. Una, ibutang ang dryer sa warm and dry space, agud hindi ini maayawan sa pagpamala sang bayo. Kung mainit ang panahon, ihangar na lang ang bayo agad hindi na magamit sang dryer. Ikaduha, i-maximize ang operation sang dryer apang likawan ang overloading. Kinahanglan nga makasirculate ang hangin sa bayo agad magmala sila sang maayo. Ikatatlo, painon ang bayo antes ibutang sa dryer. Mas efficient ang operation sang dryer kung pareho ang kadamulon sa mga bayo. Ikaapat, pugaan ang bayo antes ibutang sa dryer. Hindi pag-ibutang diri nga nagatulo pa. Kag, limpyuhan ang dryer sang regular. Kakason ang higko sa filter agud maayo ang circulation sang hangin. Celebrating 60 years of media. 60 taon sa katotohanan.
60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit. Ikaw at o tanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pasakit. Ay, gising at magbangon sa pagkakupili, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtangkot mo ang tunay kong pagdaig. 4 minutos nang nakaligad sa takna sang alas 7 sang gabi. Welcome na mga kabombo sa aton nga programa. Ang Bombo Harana kag iban pa. Ako po din niyo si Bombo Grayson Parcon Lubaton sini nga gabi. Amunin kita sa oras nga alas 7:09 sa sining gabi isang Domingo. Pet sa 23 na kita sa bulan sang Agosto, tig 2026. Maayong gabi sa bilog nga pungsod Pilipinas, sa Guaman sang pungsod, diri sa Bugos nga Negros Island region, kag syempre sa Bugos nga Negros Occidental, kag sa Bacolod City. Masako-sako pa sa gyapon nato sa mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod, especially sa Dalan Lacson, diri sa may barangay Mandaragan, pagwa man sa syudad, padulong sa ibang nga parte sa Northern Negros, sa man sa Dalan Araneta, sa Southern Negros naman. Subong no mayo aton nga tiyempo, mamala ang dalan, pero expectar naton basi buwas nga adlaw magtupa ang madamol nga pag-ulan. Subong nga gabi, makita ninyo kami live nga nagapangalagad sa aton sining Facebook Live. Just type Bombo Radio o kun Bombo Bacolod live stream. Dira. Live kami dira nga nagapangalagad mga kabombo, kag sa aton nga YouTube channel. Just type Bombo Radio Bacolod kag makita nyo man kami dira. Pwede ka mo ka-comment both Facebook and YouTube sa inyo sining nga greetings sa inyong mga pinalangga, pamilya, o kung kaaway nyo, i-greet nyo. No? Basta diri pa lang kamo mag-ayuhay. Kag, syempre, ang aton sining mga kauturan nga nagapamati sa 630 kHz. Ilatag sa mga radyo, ang aton sining frequency, again, 630 kHz. DYWB Bombo Radio Bacolod. Kag, iban pa nga pamagi ang Bombo Radio or kon mobile app, pwede gid sa gihapon kita dira mapamatian, kag amo na siya makita ninyo ang aton nga mga gitarista kag mga haranista sining gabi sang Domingo. Tatay, mga duha ka tatay do na may gidang inyo nga mga postura haw nakapulo, no? Ang isa do flowering, ang isa checkered. Oo, ano gid inspired gid ka tama? Inspired man gabi dali sila. May gabi naman sa mga suki. Yes. Naman magapalayag ang Bombo Harana.
amati ka mo dire kaya maning bantog nga programa sang Bombo Radio. Sa kabukiran bakit sa baybayon, Bombo Radio ginaya kada Domingo. So tutok na kamo dire kag basta rin na daw sang labaliog nga motilya nga may unod man ha, kag may basta kag parisid sang sound na tupad ninyo kay maride na kami kay magpabati sa inyo sa among mga music. Request lang kamo dire. Correct. Ikaw naman na tayo, Ernesto. Basi, naman kami, may tamyahon ka. Pamili ubinsa da sa Escalante da, Oh. sa Tubuso. Hasta sa Cebu na damo nagpamati sa aton da, hasta diri sa Kuan, Talutog, Murcia. Diri pa gid sa Kuan. Sa diin. Diri sa Sa stasyon. Stasyon? Si Palay damo. Si Palay. Kalayo ba? Abi ko stasyon. Si Palay. Oo, basta sa Kuan sa Cebu. Abi ko diri sa stasyon sa Mumbo. Ang tawag Facebook kami atong mga Kuan, ang mga pamilya sa ubinsa, mga hikilan. Yes. Sige. Lingaw sa inyo. Oo. Mati lang mo da sa harana sa Correct. Mera kita sa 11. Sakto, 11 upunta. Oh. 11 ka mga. Dala na ka mo di sa 11? Ay, ako na yata ko sa yan amigo sa siya na yata ka. May bisita kita naman. Okay. Sige, masugod na kita. Great lang kamo dala kaga mag-request kamo sa inyo mga ambahanon nga ti duga remind or gusto nyo gid mabatian kay gina-remind kamo sa inyo nga mga nakalipas. Sige, una kita. Mga kapambo sa aton sining ranista, si Tatay Ed Revillo. Tatay Ed, where are you? Yes. Ano ni siya man? Okay. Ara na siya. Oh, nakapula si Tatay Ed. Birthday ni Guru ay. Pinigil. Ako inigil. Oo. Tatay Ed, may gabi. Diri ka tayo. Igul. Sa tabi. Ako'y ning kailong nga mangin katulad subong botong piski sa sangasing kahoy nga dili na makalupad kay ang pakuli natom singkal sang kasaki imaya ang dughan sa duta na taktak ang kailong pispin kaya ginbang danan sinilab sang gugma ang kagipusoon mapungko maghigda nga buot magtulog toyo ko limuton gugmang tinipigan sa sulod sang dughan halata pulayon pangawat lamang kay dili mamati bisan anhon mo nga bulong kundi ikaw inday ang makapaumpaw o kalipay na kun gugmang walay patughiling nga imogen patumbayaan ining makaluluoy kay lukong dugan mas bali pang mamatay mas bali pang mamatay mas bali pang mamatay nga wala ting galibay mapungko maghigda nga buot magtulog toyo ko limoton gugmang tinitigan sa sulod sang dughan halos da pulayon
mapangawat lamang kay dili mamati bisananhon mo nga bolong kundi ikaw inday ang makapaumpaw o kalipay na kun gugmang walay patog siling nga imugen patumbayaan ining makaluluoy kay lukong dugan mas balit pang mamatay mas balit pang mamatay mas balit pang mamatay nga wala ding kalipay. Natamyaw ko dara sa Mansilingan si Marico Gloria kag si Parinistor pare mayong gabilanda kag hindi lang ka magdungon kaway kami da kakanto. Kay Lagi da. Alam mo. Dira gali sa barangay Iglauan ginapatamyaw kumanda si Jimmy kag si Bibing. Mailan na nga pagpamati, Jem. Kag mailang gabida sa inyo. Kag dira gali sa balay si Ruben Rebillo kag si Andresa Rebillo mayong gabilanda kag sa Sinda gali sa Santo Rosario. Ginatamyaw ko man si Bibing Baal. Beng mailan na nga pagpamati si Mutanggia. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebillo sa Bombo. Basta Radio Bombo. Oh, number 1. Yes, thank you Tatay Ed Rebillo. Great kita danay sa aton sini nga mga kabombo nga naga-view sa aton sini via Facebook Live. Si Ma'am Sonia. Ma'am Sonia, ano ni siya? Doko? Oh. Doko? Sonia Doko, good evening. Bombog, request lang ko, Falling Leaves by Bing Galvan. Tamiyaw lang kay Ed Solano, Ray David. Mga ito, kanya ni Kuray. Merly Solano, Ronaldo Doko, sang, ano ni siya? Sang Balaring. God bless sa inyo, Bombo. Ang isa pa gid si Kent Bulakha, Waniza gali. Kent Bulakha, Waniza. Good evening mo Grace, monitor lang kami di sa barangay Hanumanan Zone 8 ginatamyaw ko lang sa barangay Araal. La Carlota City ang Bulakha family kay Choy Dan Bulakha, Neneng Bulakha, Jesus Bulakha kag sa Minlo Talisay kay Choy Tony Waniza. Tama pa si Sir Megindugang, si Tony Waniza, kay Chay Fe Waniza. Thanks, Gid Bombo Gracelyn. Ari pagidugang greetings from Helen. Helen, medyo gamay siya, no? Si Ma'am Helen Duguna. Ma'am Helen Duguna. Good evening, Momo Grace. Kag sa duha ka talentadong gitarista, Bombo Bing. Kag Bombo Ernesto. Request ko, Dance with My Father. Salamat, Gid. Kag God bless. Kay Ma'am Leticia Kindo Dormis, shout out lang da. Good eve. Good eve from Carmela, Talisay City. Gapamati kami diri, shout out da. Yes, may gabi Ma'am Leticia. Kay, syempre sa akong friend. Kag friends ang Bombo Radio. Si Ma'am Maylin Dr. Prado. Good evening, Momo Grace, ka sa talented. Nga mga gitarista, kag haranista, pamati lang ko through Bombo mobile apps. Happy Sunday. Thank you, ma'am. Sir Adrian Gumape. Good evening, Momo Grace. Gamonitor kami sa Barangay Hawayan, Silay City. Good evening, Gracelyn. Ari kami sa Talisay, New Market sang Sabado. Nakita ko, kasang bata ko. Hi, hello, Ma'am Leticia Kendo Dormis. Oo, gali, si Ma'am Ana Marie Dormis. Thank you so much. No, nakita ko na sila sa Talisay City. Sang pagpatigayon, tabala tayo Bingal ba? Nato ka to? Public market ka bago. Oo, the mall, no? Wow, gwapo. Gwapo nga serbisyo.
Guwapa man senior. Yes, so ara sila gali. Thank you Ged sa pag subaybay sa aton sa nga programa. And si Ma'am or si Sir Clarence Locsin. Good PM, Ma'am. Greet lang sa akong family Locsin. Happy birthday sa magulang ko, Marjorie Rojo. Happy birthday, Ma'am Marjorie! Enjoy life and God bless. Sa tanong yung mga may birthday, karon basi makatukat, happy birthday, no? Para sa ila, kahit namin gid siya kung mapasalamatan ta ang mahal nga makaako. Agi sa pagkanta man, no? Sa ato sa mga kuturan nga nag-celebrate sa birthday, sa bagong kabuhi, ay natagman sa ila. May birthday din sa bawang, wala? Ay na, tapos na. Tapos na. Sige, next! Si Tatay, si Ma'am Wilgina. Si Nanay gali. Si Tatay. Nanay Wilgina Pacquiao. Ikaw na. Next naman natin masaw ng mga greetings sa ato sa mga kabombo. Falling leaves to kagina no ang ang request. Arsi na Nanay Wilgina. Nanay Wilgina dila ka to bang ka yellow ka ba bombo kagi ja. To ka to bang. Dire ka na yo. Say God. Okay. All right. Gwapaha. Nanay Wilgina Pacquiao. Kay tamis sa aking pagminahalay, akala ko lahat ay walang hangganan. Subalit ang kwento'y biglang nagbago. Malimot ka sa aking pangako, kahit giliw ako ay lilisan mo. Puso ko nga hindi magbabago, ang ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito pa ang guhit sa aking palad ng pag-ibig. Ako'y surimpala. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Paglaruan ko ay taksila, kahit giliw ako ay lilisan mo. Puso ko nga hindi magbabago, ang ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Itupad ang guhit sa aking palad ng pag-ibig. Ako'y surimpala. Ganyan ba ang tapat na magmahal? Paglaruan ko ay taksila, kahit giliw ako ay lilisan mo. Puso ko nga hindi magbabago, ang ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Hey! Sige, great nanay. Manamya ko din kung kumarin ako, Gloria, ni Maya, Marie Gloria. Pasensya lang gid ha. Pasensya lang gid ka, alas 5 namin nagkagawa. Og si Parenistor, og sa tanan akong ihado. Og manamyaw man ko kay sa tanan diha sa Paho, ang
pamati lang niya sa harana si Bibing Jimmy og sa tanan mga rebelyo og tanan mga sampung may gabi nyo diha o pamili Bilyisa o pamili Ubinsa o tanan lang sa akong mga bata pamili Diamante o pamili Pacquiao. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante may gabi. Sabi kong nag-boxing. Basta radyo Bombo o Bombo number 1, salamat. Salamat, Gid! Agwapa, buyag. Thanks, Nay. Next, aton sa nga i-great dan, Nay. Aton sa pala ka mga kauturan sa Facebook Live naton, Sir Edwin Juarez. Hi, Sir! Oo, good evening ko, no. Miss Lubaton. Gidugay, mamisis na ta. Ate ka na. Good evening, Miss Lubaton, Juarez. Piyo sa ako, no? Kasi was, please greet Juarez family from Purok Malipayon, Barangay Sampinit, Bago City. Nakita ko to si Sir Edwin. Hello, Sir. Si Ma'am Leticia Dormis. Yes, Ma'am. Thank you. Thank you man sa inyo sa pag-support nyo sa Bombo Radio Bacolod. Halin pa sa una, no? Ni Ma'am Anna Marie Dormis. And si Sir Clarence Loxi, request lang ko, lady. Sabi ko, isugpon. Lady! Ma'am, greet lang gid kay Kagawad Bert Gilbert Alinda, soon to be Kapitan. Wow! Grabe! Grabe giguro performance si Kagawad. Ay! No? Tapos yung mga kabombo naman sa YouTube naton, may nag-greet man. Sa kay Sir Manjo Arnejo, mayong gabi, Bombo Grace, monitor kami Shinda Binitin Mursha, Iyog Tamyaw Kayong Palermo. Okay, hello. Fernie Belmonte naman, nag-comment si Sir Fernie Belmonte. Good evening, Ma'am Grace. Kag sa mga gitarista, ma-request lang ko, dalawi daw. Thanks kag Happy Sunday. No, may nag-request na. And Leo De Gario Kadusale. Good evening sa tanan. Stop sa Bombo mahayong gabi. Okay. Good evening sa mga staff sa Bombo. Mahayong gabi lang da sa Mrs. ko, Rita Kadusale, sa relocation site Granada. Pwede ka request. People love para na, sa Mrs. ko. Wow. Nga gapang laba. Kadamo sa request nyo. May people love, may dalawi daw, may ano pa to, falling leaves. May ano pa ginto? Ang iban, ano ni? Daw mayo tahaw. Mali, sir. Kenneth Waniza, Bombo Grace lang ginatamyaw ko lang sa barangay Araal, si Choi Dan Bulakha, Nining Bulakha. Yes. And, lagin ako ni Galigin Greet. Nag-greet man si sir sa aton nga live stream, no? Good evening, Bombo Grace, from Rabuni Krobes, or Rabuni Krobes. Request lang ko, Iloilo, ang banwa ko. Oo. Sir Manjo Arnejo again. May gabi, Bombo Grace din. Yes, correct. Si Ma'am Lorna Salomon. Magandang gabi po sa lahat ng taga-Bombo. Greetings from the city of Batangas. Batangas City. Lagi po kami naka-tune in sa Bombo Radio. Okay. Good evening sa mga gitarista. Kagwapa, kagwapo. Mga haranista. No? From Sir Leo, again, Sir Leo Gario Kadosali. Okay, damo pagid di mapa ano ni siya? Oo, di na ako kakita. Ari, si Sir Leo nagabadamo gid di pamatisa harana sa okay. Kaya wala ba space? Putang niya ba space, Leog? Tama ka mamati sa harana. Oo, sa St. Benilde Host, Bombo Grace. Thank you so much sa mga nag-greet sa atin sa YouTube. Ari, last na lang gid mga tay, kagnay. From Antonio Tabat. Bakit hindi ka naka-live? Bombo Grace. Naka-live ako, sir. Naka-live po tayo. Naka-live tayo, ha? Oo. Sa YouTube at saka sa Facebook. Bombo Bacolod live stream sa Facebook, sir. Just type Bombo. Oo, nag-comment ka na digali. Okay. Good evening, Bombo Grace. Ginatamya ko liwat. Belated happy birthday kay Mother May. Sa Gloria Flor kag sa at akon nga duha ka kumpare kung gitarista nga si
Sino ka mo? Tatay Bing, kasi Tatay Ernesto, kasi pare, si Mare Pacquiao, kag pare Mundot. Mundot kag Bing, kag sa wala, ano ko na mention, maayong gabi sa inyo, kag God bless us all, or God bless you all, kag belated happy birthday kay Tito Feli, Tito Feli sa Katabla, bye-bye ang mga Aragatamyaw, Marino Kim, ga-request ko sa mata, makikita si Pare Bing, lang ang gusto ko makanta. Salamat. From Sonia Baflor. Si Ma'am Jovis Sarge Modente, Belago Bamagristin, Manong Bing, and Manong Ernesto, and to all singers watching live with you. Yes, next na ton nga Manog. Ako na yata ko na siya kay mga po. Subong na? Oh. Sige, si Tatay Ed na siya, no? Lopez! Diba? Sa ulo ko? Oo, ako niya. Ang imo? Oo, yata ko siya. Ang imo, yatang mo siya? Kanta? Ang imo turno. Tayo na ka tayo. Ay, mag-gitara ka? Ay, andara tayo. Ara. Oh, yes. Oh, very good. Sige, Tatay Ed Lopez from Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Es ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sorprender. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como el mar que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, siento amor no debe ver. Es la historia de un amor. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, siento amor no te ver. Es la historia de un amor. Ginatamyaw na no sa dira sa amon sa Gonzaga sa division. Ako na po nga si Abel Lopez, si Brian Lopez, si Belen Lopez, kag sa dira man sa ilang mga ginikanan, kag sa ilang mga tiya na binigay sa kay Gingging, kag sa mga ako man mga grupo da sa Chicken House, mayo lang ang pagpamati. Medyo na, ano sa'yo mo, Grace Tay, nagkakatulang na tulan. Nakarongan ko sa iyo mga busis. Busis sa iyo, Tiyog. Thank you, Tay. Mapuli ka na, Tay? Hindi pa. Ay, hindi pa? Hugid-hugay pa? Welcome sa mga radyo pa ko. Thank you, gina. Okay. Next naton, nga ranista, si Ma'am Emily Narciso. Yes, karon lang kita mag-greet sa aton sa inyo mga kauturan, no? Ngayon natingob ko di ang mga greetings. Yes, Ma'am Emeline. Oo, Oo. Ang kanta ko ni Ma'am Emeline is Yellow Ribbon.
Yellow ribbon! Do si Ma'am Muljin, naman itong nakayilo. Kanami, kay Ma'am Muljin, ang bayo, no? Dohulmon ko ba? Ma'am Emily Narciso, ang permit naman ko upod ka na Domingo. Yes. Hi! Diri, oh. Okay. Ay, Gabi. Sige. Yellow ribbon! Kanta ho ni Ma'am Emily Narciso. Coming home, I've done my time. Now I've got to know what is and isn't mine. If you receive my letter telling you I'd soon be free, then you know just what to do. If you still want me, if you still want me, I'll tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been 3 long years, do you still want me? If I don't see a ribbon round the old oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a yellow ribbon round the old oak tree. Bus driver, please look for me, 'cause I couldn't bear to see what I might see. A simple yellow ribbon in my heart, it holds the key. A simple yellow ribbon's what I need to set me free. Come on and hold me, please. Oh, tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been 3 long years, do you still want me? If I don't see a ribbon round the old oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a yellow ribbon round the old oak tree. I'm really still in prison, and my love, she holds the key. A simple yellow ribbon's what I need to set me free. Come on and hold me, please. Oh, tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been 3 long years, do you still want me? If I don't see a ribbon round the old oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a yellow ribbon round the old oak tree. I would like to greet the founder of Bombo Radio Philippines, Sir Rogelio M. Florete, the CEO, Miss Margaret Ruth Florete, and all the men and women of Bombo Radio Bacolod. To my mom, Mama Terry Sabago, and my cousins, hello sa inyo. And also to my neighbors sa Block 9, Lot 14, Barangay Handumanan, especially kay Ma'am Bobot Makilan and Ma'am Jean Amoyot. This is Miss Emily Narciso saying, Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Wow! Kompleto. Thank you, Ma'am Emily. Okay. Sige, mag-greet kita danay mga kabombo. Si Ma'am Seb, Viva Flor, itong kaligina na mispronounce ko iya pangalan, no? Ang nag-greet. And sa ibang naton rin ang mga greetings, halin kay Sir Mark Francis. Good evening, listening from Hacienda Gloria, Barangay Concepcion, Talisay City, pag-greet. Ayumana family. Thank you so much, sir.
ano naman, Masiar ka? Sir Lordy Yendor Monreal, good eve. Bombo Grace, request lang ko, Falling Leaves by Bing Galvan, tamyo lang kay Ed Solano, Merly Solano, kay Ray David, kagina, nabasa ko na nino, Barangay Balaring, sa silay ni siya. Okay, God bless sa inyo. And sa iban pagid, ang ato na rin nga mga i-greet, sini nga gabi, syempre, ang akon nga mga na-meet, along the way nga nagabulig man sa aton sini nga pagpangita balita or paghatag sa aton sa mga balita, mga grasya na gina-share man nila ang konda Parintes Talisay City. Si Ma'am Janet Ligarde. Si Ma'am Janet Ligarde, nakita ko man siya liwat sa Talisay, mga kabombo sa papatigayon sang swerte sa palengke promo activation. Ang iya pagin sini nga bana, si Sir Nanding Ligarde, mga parinti ko na sila sa Ligarde side, sa kay father ko nga side, kag sa ila sini nga mga kabataan. Again, Ma'am Janet Ligarde and Nanding Ligarde, madamo yun nga salamat. Nagabaligyan sila sang kasag. Nami isang kasag. Salamat, kid. And, pero allergic kita pero sige Japon, kakaon kita. Sinong kakaon nga, bisan allergy na siya. Kakaon Japon. Inamit minu, kisa kabudlay, gidya likawan sang bawal. At least, hindi saya bawal na gamot. Pagkaon saya. Ready lang sang bulong sa allergy, pero ka-okay man lang, nga gamay lang ato nakaon, pero salamat kita, wala kita ginkuhit sang aton nga allergy. Sa iban dira, maayong gabi sa gihapon sa aton tanan, kag syempre, ginagreet ko man diri ang mabuot nga konduktor sa VTI, Via Car Transit Incorporated, nga pisan-pisan gid sa kuha sa mga pasahero. Padulong sa Banwa sang Calatrava, si Sir Delmark Guevara. Importante, hindi lang magutok gid sa bus, kay para nga safe gid ang aton sini nga mga pasahero kung sa diin man magkadto. Diba? Mayang salamat, or madamo yung salamat sa aton sini nga mga konduktor, especially kay Sir Rodel Mark Guevara. Next naton diri nga nga haranista. Hindi ka mo naghalin? Hindi ka mo naghalin, mayaanyo ko. Hindi ka mo naghalin. Amo lang ng gabi, mga kabumbo nga, ginabalikan ka. Di ba la? Sakto. Sir Ed! Sir Ed Solano. Ari, Sir Ed, yung tulan ng biya. Yan, bago pala sa pakita sa ako. Tatay Ed. Ang kanta na Tatay Ed, dahil sa'yo. Hello, Tay! Ngayong gabi, Tay. Nang dahil sa'yo, ikaw ay nandito ngayon. Sige, Tay. Dira na nga ito ba? Diri, Tay. Sige, Tay. Diri na tayo. Pakilid, Tay. Diri. Okay. Sige. Yes! Sa buhay ko'y labis, ang hirap at pasakit ng pusong umibig, mandi wala ng langit, at nang lumigaya, hinango mo sa dusa, tanging ikaw, sinta, ang aking pag-asa. Dahil
sa'yo. Nais kong mabuhay dahil sa'yo hanggang mamatay. Dapat mong tantuin, wala nang ibang giliw. Puso ko'y tanungin, ikaw at ikaw rin. Dahil sa'yo ako'y lumigaya. Pagmamahal ay alayang ka. Kung tunay man ako ay alipinin mo ang lahat sa buhay ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo ako'y lumigaya. Pagmamahal ay alayan ka. Kung tunay man ako ay alipinin mo ang lahat sa buhay ko dahil sa'yo. Dira sa barangay Ginhalaran Silay, ginatamyaw ko dira si Cassandra Ramirez, mamayong gabi, Karen Ramirez, Boy Padios, Boy Cardenas, Armin David, Tony Aguilar, Rinaldo Duco Jr., Kit Solano, sumuman sa kay Florinda Matandak, Sunya Duco, Bob Agulino, Gamay, Taxi sang First Farmer, nagsubungan sa kay Nining Tubira Paktaw sang Manapla. Ang nagapanamyaw, Mr. Ed Solano, Merly Pasilan Solano, basta Radyo Bumbo. Mura mo nga salamat. Thank you, kita. Ika namin kita sa tingog mo, no? Kakulbaan, nga do ka namin, kita pamati. Kakulbaan ka, pero ginakilig ka. Kakurog-kurog ka. Thank you, Tay. Ed Solano. Yes, mga kapambwari, ano ko lang ang greetings ni Ma'am Maylene Dr. Prado. Pwede ka request mo Gracelyn Top of the World o kwanto Ragsoy. Yes, sa mga great, karon lang natin masalo inyo sa mga greetings. Tay, Ping, Galvan, Tatay Ernesto, Obensa, maghahatag kita danay sa mga pahanumdom. Pabalik natin natundugangan natin sa mga ambahanon ko po natin sa mga gitarista kag haranista. Standby! Sundon nini nga mga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sang rice cooker. Una, i-check ang keep warm function sang rice cooker. Ang rice cooker ang mayara sang keep warm function nga naga-maintain sang init nga kinahanglan agud nga magapabilin nga mainit ang tinigang kun dugay pa makaon. Agud makatipid sa kuryente, schedule ang pagtigang sa eating time. Hindi anay magtigang kun dugay pa makaon. Pagtapos tigang, kakasun ang power cord sang rice cooker sa outlet sang kuryente. Ikaduha, limpyuhan ang rice cooker. Siguruhon nga ang kaserola o kung inner pot kag hot plate sang rice cooker ang wala sang impurities kaangay sang mumho sang kanon o kung nagtiga nga pagkaon. Siguruhon nga malimpyo kag makinis ang hot plate agud bagad duot gidri ang inner pot.
Sa sini nga paagi, efficient ang rice cooker kag hindi bangian ang pag-init. Ikatatlo, pilion ang husto nga kadakuon sang rice cooker. Maggamit sang size sang rice cooker nga santo sa kaon sang inyo pamilya o kun panimalay. Kung dutay lang kamo, hindi maggamit sang dako nga rice cooker. Ang oversized nga rice cooker ang nagakonsumo sang mas dako nga kuryente. Kabombo! Ikumbay no kung tingubo ng errands o kung ulubrahon sa isa lang ka-trip agod makatipid. Planuhon ang ruta, kag tingubo ng pila ka short trips nga manginisa na lang ka-trip agod makatipid sa gatong. Schedule mga errands sa tion sang off-peak hours agod nga ma-minimize ang oras nga imo ihinguyang sa traffic. Mag-practice ang carpooling kung posible, agod nga mabuhinan ang kadamuon sang salakyan sa dalan. Importante man ang load kag cargo management. Ang kada 100 kilos ang unnecessary load o kung karga sang salakyan ang nagapataas sang fuel consumption sang 0.5% sa magagmay nga mga salakyan kag mas mataas pa diri para sa mga truck. Ang pagkakasang wala ginagamit nga roof racks o kung cargo boxes ang makapatipid sang 2 to 5% sang fuel bangod sa reduced aerodynamic drag. I-optimize man ang truck load. Magkarga sang full load sa kada trip sang sa magbalik-balik sang pila ka beses bangod ini ang makapareduce sang per unit delivery fuel cost. Apang likawan mga kabombo ang overloaded vehicles bangod nagapadasik ini sang pagbulog sang roida. Nga syempre, nagaresulta sa dugang nga galastuhan. Giyari ang dugang nga tips agud makatipid sa kuryente sa paggamit sa refrigerator. Likawan ang overloading kundi siguruhon nga 67% full ang refrigerator. Ini ang makabulig sa pag-maintain sang temperature kag gamay nga kuryente nga iya magamit. Sa sini nga paagi makasave ikaw sang 288 pesos nga bill kada bulan sa overloaded o kung tuman ka puro ang imong ref. Iset ang fridge sa mid-setting agud na mga malabot ang optimal energy savings. Ang pag-shift halin sa high setting pakanto sa mid-setting ang makasave sang 248 pesos kada bulan sa electric bill. Hindi pag-ibutang ang ref sa parte sa balay nga masanagan inisang adlaw kundi keep your fridge away from direct sunlight or heat sources. Kag i-defrost ang direct cooling fridge at least once a month agud efficient ini kag sigurado nga makakinot sa kuryente. Iyari ang dugang nga mga tips agud makatipid sa kuryente bisan nagagamit sang air conditioner. 1. Maggamit sang gamay nga electric fan o kung air cooler agud i-boost ang air conditioner. Ini ang makabulig agud mas dali magbugnaw ang kwarto kag maka-reduce ang workload sang aircon. Ipaatubang ang electric fan palayo sa AC kag ikaw ang makatipid sang 200 pesos kada bulan. 2. Limpyuhan ang air filter sang aircon kada duha ka semana agud masiguro nga efficient ini kag ikaw makasave sang 86 pesos kada bulan. Ang preventive maintenance sang aircon kada quarter o kada 3 ka bulan ang makabulig man agud nga makasave sang 195 pesos kada bulan. 3. Iset ang timer sang aircon nga ma-off ini isa ka oras antes ang imo pagbugtaw kag magamit na lang sang electric fan. Don't worry, mapabugnaw sang electric fan ang imo kwarto tubtob nga ikaw ang makabugtaw. Makasave ka pa sang 90 pesos kada bulan sa electric bill. Kag, magamit sa madamon nga kurtina o kung magbutang sang blinds agud hindi makasulod ang init sang adlaw. Gani, magapabilin nga mabugnaw ang imo kwarto. Mga kabombo, do not let summer heat drain your energy and your wallet. Yari ang mga energy-efficient technologies nga importante agod nga makatipid sa kuryente. Una, kung kinahanglan mo pabugnawon ang gamay nga space, sa sulod lamang sang pila ka oras, maggamit lang sang air cooler. Bangod nagakonsumo ini sang kuryente nga 85 centavos kada oras. Ikadua, maggamit sang ice makers kung may get together. Ang ice maker ang nagakonsumo sang 1.43 pesos per hour nga kuryente. Ikatatlo,
Magamit sang energy efficient nga LED light bulbs agod hindi tama kainit ang suga sa balay. Pwede ka pagid makasave sang 30 pesos kada bulan kung magamit ka sang motion sensor LED bulbs. Ika-4, ang smart power strips ang nagamanage man sang power consumption sang mga appliances kag naga-turn off sa ila kung wala sila ginagamit. Yari ang mga dapat himuon agud makatipid sa kuryente sa paggamit ng refrigerator. Siguruhon nga wala naganganga-apertahan sa refrigerator kundi hugot ang door seal. Kung good condition ang seal ng ref, hindi makasulod ang mainit nga hangin kag makasave ikaw sang 506 pesos kada bulan. Paano i-check nga in good condition ang seals ng pertahan sang ref? Simple lang ang himuon. Maggamit lang sang paper test para diri. Una, i-inspect ang seal kung may damage kaangay sang crack, buho o kung gisi. Ika-2, ipasulod ang papel sa tunga sang seal kag sang fridge. Ika-3, butungon ang papel. Kung naghawid o kung masapnot, maayo ang condition sang seal. Apang, kung halog o kung wala sang resistance sa pagwa sang papel, buot silingon, halog na ang seal sang ref door, gani magasto ini sa kuryente. Agud nga makamino sa gatong, likawan ang heartbreaking o kon gulping nga pagpreno sang salakyan. Gulping nga pagtapak sang gasolinador, kag likawan ang aggressive driving. Ang aggressive driving ang nagapataas ang fuel consumption by 15 to 40% sa smooth driving. Tungod sa heartbreaking kag aggressive driving, ang car owner ang mahimo nga maggasto sang extra nga 1,392 pesos tubtob 3,712 pesos kada bulan, samtang ang mga bus kag truck naman ang makagasto sang dugang nga 12,480 pesos kada bulan. Ang smooth anticipatory driving kag paglikaw sang sudden acceleration ang naga-eliminate sang braking losses, gani wala sang additional cost. Importante man ang speed management kag cruise control. Mas madubo ang fuel consumption sa salakyan sa hustuhan lang nga speed kaangay sang 60 to 80 km per hour sa madasig bagot mas madubo ang aerodynamic drag. Mas madamo man nga gas ang kinahanglan agud malabot kag ma-maintain ang high speed. Mas makatipid ka sa 15% sang fuel kung nag-drive sang 90 versus 110 kilometers per hour. Sa mga trucks nga nagadalagan sa 500 kilometers sa isa ka semana, ini ang katumbas sang 15 liters o kon 780 pesos nga savings kada semana. Ang paggamit naman sang cruise control sa highway ang nagapatanlas sang dalagan sang salakyan bangod wala sang speed fluctuations kag nagapareduce sang fuel by 15 to 10% nga dako gabulig sa mga truck kag bus nga permi malawig ang biyahe. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang air conditioner, mahimo ka nga makatipid sang tubtob 300 pesos kada bulan. 5 na lang ka minutos ang nabilin. Kaya magandang kita sa oras sang alas 8 sang gabi. Balik kita sa pagpangalagad sa Bombo Harana Kagiban pa. Kaupo niya sa gihapon si Bombo Grayson Parcon Lubaton. Maayong gabi. Mayroon na nga pagpamati sa inyo dira nga mga radyo. Kaga sa paglantaw no sang inyo dira nga mga phones. Kay live kita sa YouTube kag sa Facebook. Subong samtang ti pagdakita diri si Nanay Bukay pasudla na. Nanay Bukay, sunod na kay magakanta ka na kag sa aton diri nga mga tagpalamati. Ginatamyaw namon ka mo mayong gabi kag halong gid sa mga nagabiyahe subong mga nagapamati no samtang naga-travel sila. Sandiin lang ka mo nga magkadto panumdumon gid magpamuyo. Permi kag hindi magpakampante sa dalan ha. Halong gid kay once ang tanan nga nagkahalong or nagabiyahe nagahalong, ti wala kita sang disgrasya nga ma-encounter. Diri ka nay Nay, diri ka. Naan. Sige. Ano kantahon? Go na rin Bukay. Nay, diri na yo. Diri. Nan. Tito to bang. Tito to bang. Go.
Mayong gabi sa inyo tanan, andra sagwa sa Bombo Radio. Salamat sa inyo pagkari. Mati ka mo sara na kay namin ini. Ang ato nagligan sa kapatagan, ginahando raw na ko sa sininga tiniong. Ang ato nagligan puno sang walay kamatayon, ang katulad na ko sang inali na tula ang paglaong. Sa sanupa manugbalik ang kalipay, adlaw gabi ang tugan ko ga panghayhay, tagaiman sing kalipay nunoy, kasing ko latong sang kalisod, ang ato nagligan gugma sa kapatagan. Instrumental. Ang ato nagligan sa kapatagan, ginahando raw na ko sa sininga tiniong. Ang ato nagligan puno sang kalipay, walay kamatayo, ang katulad na to sang inali na tula ang paglaom. Sa sanupa manugbalik ang kalipay, adlaw gabi ang tugan ko ga panghayay, tagaiman sing kalipay nunoy, kasing ko latong sang kalisod, ang ato nagligad gugma sa kapatagan. Ang ato nagligad gugma sa kapatagan. Mayong gabi da sa nagantipara sa sulod, no? Labi na gid si Minday. Oh. Gwapa si mo. Salamat. Labi na gid sa amon nga pares-pres sa kay Father Sol. Labi na gid sa kainday gin Galigo. Salamat sa imo pag obserbar sa amon kapilya sa Hacienda Alegria Lupa nga tagaan mo kami sang sen. Kag kay Richard Espida nga imo pagbulig sa amon sa lupa. Alig nga para sa amon kapilya. Labi na gid sa imo Mike Marabilia naghatag sang Santos sakon. Salamat sa imo. Labi na gid sa imo nga Rami Bilandres, ang imo paghatag sakon sang sen. Ginaulat ko kay ikaw ang naghatag sakon sa pagigugma para magbulik ka sa amon sa lupa alig. I love you sa inyo tanan nga konsilor. Oh, we love you too. Same to you. Ay, okay. Thank you so much. Yes. Next, Tatay Ray David. Dali na diri. Okay, ginagreet nato ng ato sa mga tagpalamati sa Facebook Live, sa Bombo Bacolod live stream. Si Ma'am Agnes Granada. Good evening, listening from Pacol, Valladolid. Nagasdan tali. Ug ko pag-greet si tatay ko. Kamamati gid permi sa Bombo halin. Sa aga hasta matapos ang programa sa gabi. Adlaw-adlaw.
Nagligab ko, Nay. Ano na wala paliya si Tatay Romeo Tanchongko. Madamong gate nga salamat. More power sa inyo tanan. Thank you so much. Sir Janelle Abatayo Flora. Good evening. Bombo, tamyaw lang ko sa pamilya. Tay. Hindi ka tayo. Pamilya Florada sa barangay Tumina, Kawayan. From, again, Tatay Jonel Abatayo Flora. Next, si Sir Rich D. Espinase Sixto. Ganda ng kanta. Wow, thank you so much. Appreciate, Gid. Si Maria Teresa Tubong. Good eve po, watching po, Bombo Radio Bacolod. Sa ito naman nga, YouTube channel, si Tatay Leo Di Gario Kadosali. Good evening, Bombo Grace. Basi next Sunday, kadto ko da. Makantaman ko para kita ko ang mga gwapa. Kagwapo, kadto lang ko da sa una time, paniday Ivy, venerasyon. Kamusta na sa ko? Ay, kaya si Mama Ivy? Venerasyon? Okay, kamusta na sa karon, Bombo Grace? Okay lang kami diya. Tay, ano kang taon mo? Dahil sa isang bulaklak. Wow, grabe. Sige. Yo, Tatay Ray David. Dahil sa isang bulaklak sumilang ang pag-ibig. Bawat tibok ng kanyang puso ay luha at paghirap. Puso'y sadyang nagtiis, nagdusa sa pag-ibig. Di magbabago kailanman ang pagmamahal. Yan ang pag-ibig dahil sa isang bulaklak. Bawat tibok ng kanyang puso ay luha at paghirap. Puso'y sadyang nagtiis, nagdusa sa pag-ibig. Di magbabago kailanman ang pagmamahal. Dahil sa isang bulaklak. Ano na? Namyaw dira sa siyudad sang Silay. Armin David, Patricia Solano, Mary Rose David, Alan Hain, Naldo Sonia Duco, Daniel Ambibing Labis, Munding an Uping Misa, Sila Singid, Piping Siana, Tito Sapatiro, Ilot an Bab Agulino,
Opilia Dionisio Katubay, Gamay Taxi Driver, Tony Aguilar, and Morita Bigasa, ang nagapanam niya, Mr. Ridavid Basta Harana, boom boom, the number 1 in Negros Island region. Madamo nga salamat. Kaurongan mo kasi mo tayo. Thank you so much. May dala sa listahan. Ngayon ko ay siya bulsa. Sige. Next na Tondri si Nanay Thelma Santua. Samtang nagakadto diri si Nanay Thelma Santua, i-greet ko lang si Areo, si Ma'am Maria Teresa Stubong. O, nagliwat na ko, no? Gingreet ko siya kagina. Good evening, liwat, ma'am. Watching ko na ba Radyo Bacolod. Ma'am Semi Pa-Flor, nag-remind sang iyang request nga sa mata makikita ang mga request kasi karon maka kita tibawas kita. Matukarta na no ni Taibing Galvan kag ta Ernesto Obensa. Lula diri ka ho ha. Say God. Tapos samtang nagaprasta. Okay na nay? Okay na Lula? Yes, ang kantahon na ni Thelma amo ang kaduhang bathala. Okay. Okay, kaduhang bathala. Gisimba, gihalaran sa kanunay ang imong kabuutan, nining dughan. Kay ikaw, ikaduhang bathala nga akong ginaludhan, adlaw tanan. Ikatugan ko na kanimo ang tanan, naigugma ako og nga kanimo lang, inay sa gupon mo ining gibati ko, mipahiyong ka lang umipahilayo kung ugaling sa gugma mo. May dapit man ako atagi o kahayan ang mga pangako mo, limsig paglaon, limsig kaluoy nga makapait sa mga luha kung ugaling sa guma ko, may katahap ka man, wad asa kasing mo, wad ana ang tanan, ayaw kalimo, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga bahala. Limsig paglaon,
nga makapahid sa mga luha ko. Kung galing sa guma ko, may katahap ka man, wad asa panduman mo, wad ana ang tanan, ayaw kalimo, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw, nga ba't hala. Mayong gabi gid sa tanan-tanan. Gina-shout out ko gid ang akon nga best friend, my dear Mita. Ay, palagi kong katsa sa Facebook. Wow. Masayahin ka at matulungin. Saan? I love you too. Hindi gali ako. Ginagreet ko gid sa barangay, tanan-tanan da sa barangay 28. Si Jerry, kasi Kuram Marie Caras, sang Bill Water Refilling Station. Si Clint yan, kag si Kulen. Tapos si Mila, kag si Mila Sirinyo, kag si Emily Santiago. Tapos si Rosantua, si Lulit Flores, si Tony Aguilar, si Pascual Family sa Nueva Ecija. Amo lang na, kay daw... No pa, os ka na ha? Hindi pa, os ko, hindi pa ganit. Makanta ko na yan. Ano? Sige. Hari naman sa... Basta, radyo bunggo. Sa harana, malingaw kamo. Tapos? Sa balita, active ka ayo. Sa raffle, lag ko ang papremyo. Star FM is all for you. Thank you. Sige. Abi ko muna kantaon. Thank you, Nanay. Hinay-hinay lang ha. Oo. Next. Yes. Next diri si Tatay Bing Galvan. So, may dugang kitang greetings. Nami si Momo Grace pala kadlaw. From Sonia Duco. Thank you, Ma'am Sonia. Wow, si Ma'am Maria Teresa Tubong, pa-request po lawahan. Ang isa paged ka nagbalik greet sa Mamaylin Dr. Prado kalain na limusan. Sang kaluoy, sang gugma dapat fair boat kamo duwaga pa langgaanay. Wow. Nga mong kid, no? Dapat duha ka mo ga palanggaan na, hindi one-sided. Diba? Para di kapoy. Tapos na naman lang upod ka mo sa isa kabalay, damo ubra, dapat buligay, no? Yes. Correct kin na. Sorry na, si Tatay Bing Galvan. Tay, natamad ka na sa akong tayo. Ang request nila ni Ma'am Helen Duguna, Autumn Lips, Falling Lips. Okay. The falling leaves by the window, the autumn leaves, red and gold. I say you summer kisses, the sandbird hair I used
sun I hear. Oh, winter song, but I miss you most of all, my darling. When autumn leaves stir, if only revive and go, they autumn wait and go. I see you leave this summer kisses, the same bright hair I used to hold. Since you are did it grow and so I'm here. Old winter song, but I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, when autumn leaves start to fall. Para to sa kay Ma'am Helen Dugo na nag-request sa ako na amigo da si Sir Severino Malan. Sir Severino, good evening kita sa imo. Sumamang kay Sir Kachiro da sa mga palaraw, Sundar Dalisay, kag sa Almunia family. Kay Marlon Almunia, Iba Almunia, labi nagbigid kay Fortune Almunia. Nga kung mag-sa-out niya, tatlong nga tilman, tatlo tilmo. Gabi ba? Fortune ang kapida sa iba. Kay Baling Tejano, Master Eman Kapiaya, kay Flor, kay Ma'am Rosa Chinsa Villanueva, good evening, Liti Dinura Kasilay, kay Linda Cayetano Santos Hermanas, Norbin Soto sa Barangay San Fernando, kay Kumari Tangwa Pamare, good evening ta sa imo, Misa Gloria, Marit Kim, kay Pari Nistor, sumuha sa amon ihado da. Kita na ito pilakadlaw. Good evening. Yes. Thank you so much, Tatay Bing Galvan. Next, si Nanay Midario. Dali na dali. Tatay Ernesto Bensa, ba may greet ka? Hindi ka mag-greet? Ay! Midario. Sinabugalon ka na, ha? Hindi. Basi mag-greet ka lang niya. Dason ka lang? O, dason bulan? Dason bulan? Kay, 30, ganit dason niya si Mana, no? Hindi ka ron, mag-greet ka dapat. Ay, nano, marayaman. Ma'am, si Nanay Mida Rio. Oo. Ma'am. May gabi. May gabi. Yes. Ano kang tahon ta? Do halin ka pa sa sa Kadudulman. Nagsanag na, nagsanag. Nagsanag na. Ang muna kang tahon mo? Ay, hindi. Napipigil? Mo pa. Go, Nanay! Mapipigil mo ba ang
damdamin ko. Mapipigil mo ba ang ikot ng mundo? Magagawa mo bang iwasan ang tukso? Mapipigil mo ba ang ikaw ibigin ko? Huwag mong pigilin. Huwag sanang mahal ko. Minamahal kita. Saksi ko ang mundo. Huwag mong pigilin. Huwag sabi mahal ko. Minamahal kita. Limutin man ako. Huwag mong pigilin. Huwag sana mahal ko. Minamahal kita. Mapipigil mo ba? Uy! Yay! I-greet sila, Nay. Ginatamyaw ko dira sa Alona Relocation Set, Barangay Granada. Akong mga kabataan, kag ako mga kapuhan, Oh. Espino family, Espilita family, Habulan family. Kag sa dira sa Masbate, ako mga Otodas Manilebe, si Manikitong. Kag sa ilang mga kabataan dira mga Katuba family, Kabilis family, Raa family dira sa Mandaon, Masbate City. Mga Raa family dira sa May Cadiz, si si Dapeng, Tubungan si Ray, kag si Jojo, kag sa ilang mga kabataan da sa Barangay 35, Banghara family, si Rimalin, si Marley, si May, kag si Marinia. Kutob siyang tanan-tanan nagapamati diri sa Bombo Harana, number 1 ang nagapanamiyaw mi diri. May award ko na siya sa December, ano? Best under citation. Ngilib, baka ni Tatay Bengal ba? Ano ba niya ko, no? Sa ulo mo ko, no? Ano ning ginakaon na? Nga do, ano klase nga bugas ginakaon mo? Ay, katigang mo. Kilo na ginahatag sang barangay. Eh, wow! Sa ulo yan, no? Iba, may listahan pa. Yes, believe kita kay Nanay Mida Rio. Next na ton, si Tatay Puloy. Sino sa? Rebellion, balik naman. Balik naman. Okay. Sige na, sige na. Turagsoy. Turagsoy? Mari request Turagsoy. Tatay Ernesto, ikaw Nanay. Turagsoy si Ma'am Maylin Dr. Prado or Wonderful Tonight. Ano gid ang kantahon? Turagsoy? Sige. For Ma'am Maylin Dr. Prado, ihalad ni Tatay Ernesto ubensa ang iya nga kabuhi. Ang Turagsoy gani kanta. Go, Tatay! Sige, sige. Oo. Barang ilangoy
ibrada mo kay nagpang nga turapoy ka namin dito. Naiya. Tigi. Thank you so much Tay Ernesto Bensa sa pagtukar sang Turagsoy. Ngayon request ni Ma'am Irene Dr. Prado. Ang request nyo wala may utang sa inyo. Gani. Great na Nay, before ta magpasayod. O, sa mga nagpamati na tunda sa harana, sa San Miguel, pagkantuloy sa Kuano, Iglawan. Yes. Dito sa Talutog. Madamong isa lahat may gabi sa inyo tananda. Pumati sa Bumbu Radio, number 1. Yes. Oo. Okay, more pa. Nga mga bahanon, pagkatapos lamang sang pila ka mga panumdum. Standby sa 24 degrees Celsius temperature setting. Kung mas pa ang aircon, imbes 20 to 22 degrees Celsius para sang 300 pesos kada bulan sa kuryente. Ini ang base sa 0 horse power nga aircon nga nagaandar sang 8 kada adlaw. Ang ini nga estimate ang santo sa pagtuo mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang aircon. Katipid ka pagid sa kuryente kung iyan plug mo ang dispenser kung wala ginagamit. Sa sang dispenser nagadangat sa tub-tub 600 ang nagadugang sa kuryente kada bulan. Ang ini nga estimate ang santo sa pag kag mahimo nga magbago depende sa rates ang kuryente kag kalawigon sang inoras nga nagaandar ang heater o kun cooler sang dispenser.
masapos laba. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kabombo sa Bombo Rana Kagiban pa. 37 minutos na ang nakaligad sa takna sa alas 8 sang gabi. Subong padayon kita sa pamati sa mga ambahanon nga igidulong namon. Ari na si Tatay Ed Solano kay may request to kagina Iloilo ang banwa ko. Yes. Hindi nag-Rosox din tala kung Iloilo. Ang banwa ko may nag-request to kagina nabasahan ko to. Yes. Iloilo pre sa man. Oo, Tatay Ed Solano. Ari makanta si Tatay Ed sang isa ka request ri sa aton sa nga viewer kagina. Go Tatay Ed. Okay. Mapintas nga umaga, ini si Bernardo, ang iya kabataan, iya ginakastigo, wala gid sing kaluoy, ini nga tao, ang iya nga bata, ginapunggo ang mulo. Wala na sing kalipay ang iya asawa, kay iya ginasumbag ang dughan kaguyan. Maluoy ka Bernardo, hindi pagsakitan sa imo pagtulog, ikaw madisgrasya. Halungan mo gidem Bernardo, ang imo nga pagkastigo sa imo mga kabataan kag ang asawa mo. Maluoy ka sa ila kag batyagon nimo, mapintas nga tao ini si Bernardo ang umaga ko. Halungan mo gina Bernardo, ang imo nga pagkastigo sa imo mga kabataan kag ang asawa mo. Maluoy ka sa ila kag batyagon nimo, mapintas nga tao ini si Bernardo ang umagad ko. Mapintas nga tao ini si Bernardo ang umagad ko. Dira sa Hacienda Manalo Ibi Magaluna, ginatamyaw ko dira si Sane Faculda, Alita Faculda, Sierra Singhid, Adila Moratas, Eduardo Moratas, Alan Villaros, Victor Gutang kag Romeo Tisara. Ang nagapanamyaw, Patricia Nicole Solano kag Chris Puti Solano. Salamat yun sa Bombo Radio. Yes! Salamat kid ka. Ayo, Tatay Ed.
ang iniingat-ingatan ko. Ang balita tayo, Ed Solano. Thank you, Ged. Oo, si Tatay Ed Revilio. Puros Ed ba? Mahilig ka mo sa Ed daw? Gani, tatlo ka Ed. Ed mo ay nakakasilaw. Oh, legs gali. Tatay Ed Revilio, dali na diri. Sige, samtang nagapamati kita, magawalat kita Tatay Ed Revilio, itamiyo liwat si Tatay or Sir Leo Degario Cadosale. Good evening, Umbo Grace. Daw mahugno kag mahunlak sa kanta ni Ma'am kay amo na masami kanta ni Mama ko. Sa mga mangod ko kung dayanon, may gabi lang da sa Iloy ko sa Valle Hermoso, Bomboman sila karon. Thank you so much. Kagina nagakanta to garo si Tatay Nanay Telma, no? Ari pagid Bombo Grace, may gabi lang da sa imo. Si Sir Leo Baygar ni ha. Diyo ko greet sa inablos ko si Ethan and Astig Family Baygar, Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Thank you, sir. Bombo Grace, ari kami subong sa Naga, Cebu. Anchorage area, waiting for docking. Magloading kami mais para Jensen. Salamat, Bombo Grace. Thanks, Ged, Sir Leo Baygar. Ari sa Tatay Ed, sa tupad ko, Tatay Ed. Okay ka lang? Tugnawan ka? Sige, tugnawan sa ko, no? Nasigon ta ko, no? Tugnawan sa... Sige, Tatay Ed, go! Ilo-ilo ang bangot mo, hinahingalan. Matamis na pulong ang kongin mataan. Dili kong ikaw kulangan, ban mo akong nalulutan. Ako ang ito na kalipayan. Ilong mo akong natunan. Nanagapuyo sa higating baybay. Manami magdi-ay-di-ay sa tabi ko doon. Bukod ang kalipay. Ilo-ilo ang banwa ko, hinahingalan. Matamis na pulong ang aking mata. Dili ko ikaw bulangan, manuwa kong nalulutan. Kaya mo ang ito na katipayan. Ilong mo akong natunay. Nanagapuyo sa higating baybay. Manami magdi-ay-di-ay sa tagi pusoon. Bukod ang kalipay. Inatangyaw na sa Barangay Talutog si Marie Colore. Marie, mailan na pagpamati sa Bumbo Radio. Sarana, ang nagapanamyaw si Edmundo Rebilio sa Bumbo, basta Radio Bumbo. Yes! Wala na yung problema. Wala lima! Wala lima, no? Happy, happy go lucky. Thank you, Tatay Ed. Next, si Ma'am Elgina Pacquiao. By the way, nagapasalamat gali si Ma'am Maylene Dr. Prado sa pagtukar sa request niya nga Turagsoy. Salamat gid sa pagkanta sang ako request, mga sir. Happy gid kami permi. Thanks kid Bombo Grace. And you're welcome, ma'am. Thank you so much also for always viewing sa aton sa nga mga FB Live diri sa Bombo Radio Bacolod. Kasi aton sa mga tagpalamati nga nahidlaw sila sang Pungsod, Pilipinas. Si Ma'am Maylene Abi, OFW na siya mo. Oo. So, from time to time, oo. Yes, oo. Siya to padala sa inyo, pamamahaw, Salamat, gid, Ma'am Maylene. Dr. Prado, very generous ni siya. Iban pa natin nga mga kauturan nga ti nagaobra sa sang Pungsod. Mga baganihan mga bagani, no? Mga heroes ang pagkabig natin sa ila. Kasubong nga panyempo. Sige.
Halong gid ka mo dira sa niin ka mga pungsod nagaobra sa aton nga mga OFW. Si Nanay Wilgina Pacquiao dali na diri. Nanay Wilgina. Oo. Na lady in yellow. Ah. Nanay Bukay man eh. Ha? Ari na siya. Kibot ko, Nanay Bukay. Nanay Wilgina, ano yung mukha taon, Nay? Ay, laume. Oh, ko hiluon mo ko. Laume ka na, Ari. Sige, Nay. Thank you so much. Sige, go. Laume nga dili na gyud mausa. Ang mga kanimo pugihatan. Gisaad ko ikaw lang ang higugmaon. Gikan karon og hantod sa kamatayon. Laomi nga timos man ang akong gugma. Usa kini ang pingi og panggaan. Imo ang tanan ni ining kinabuhi. Dali say o putli king gibati. Laomi imo ang gugma ko. Gikan karon unta imong panggaon. Kay king dughan ko tinuod man nga naangkon mo. Pasalig ko dili sa lang kadamgo. Laomi nga dili na gyud mausa. Ang mga kanimo pugihatan. Gisaad ko ikaw lang ang higugmaon. Gikan karon og hangtod sa kamatayon. Laomi imo ang gugma ko. Gikan karon unta imong panggaon. Kay king dughan ko tinuod man nga naangkon mo. Pasalig ko dili sa lang kadamgo. Laomi manamyaw ko diha sa silay kay gang Josephine, gang Maynggab-i diha gang kay si Mare Mia Daniel. Mare Maynggab-i diha Mare kung nagpamati ka. O manamyaw ko sang among kapitan namo si Ronnie Espigol diha sang Iglawan. O manamyaw man ko sang ako ang parente nako si Manny Pacquiao kung nakabati man ka. Naiya! Gaw. Ari ko diri sa Bombo Radio gaw. O nakakita man ko sang imuha nga gaw nga kung mag-yes gani gaw muhatag kag 10,000. Wow. Tagai ko gaw og Di ba si Manuto? Kasi Manuto. Tagai ko gaw og 10,000 gaw. Parintihanay ta. Correct. Why ko sa imuha pinaskuhan gaw ha? Oo. May gabi nang diha gaw. Bermans na ganito Sa no? pamilya Pacquiao. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Basta Radyo Bombo, number 1. Wow! Mayong gabi! Mayong gabi! Napit na lamang las 9! Nakaiyaga pa si Ma'am Eugenia. O, tayo mga pamati ka mo ha. May isa diyo. Si Ma'am Sebe Baflor, kagina, nag-request siya sa mata lang makita. Mamo Grace, ang request ko. Wala gyapon. Paribing kiss alang ko mag-request. Paribing sa mata makikita. Wala gyapon. Islang ko lang na kapon. Oo. Te, ano plano ta? Islang ko lang kanta. Te, ikaw sa pang makanta? Oo. Sige, isla niya lang ko no, Ma'am Sevi. Okay lang sa imo. Kay dasun lang na pamatian ng
sa mata makikita. Oh, ang ating mga muta. Langit. Wait lang, gid. Ano ko nason ko lang niyo ang aton nga avid listener. No, gano'n siyang listener. Si Sir Ive de la Cruz. Hi, Kuya! Good evening ta Bombo Grace, Parkon, Lubaton, watching from Barangay Antipuluan, Bago City, Galantao, FB Live. Si Shan sa imo. Hi, Shan! Hello sa inyo, Kuya, Ate, and Shan. And happy birthday sa mother sa akong classmates sa high school nga very close man sa akon, si Tita Bibeth, ang mother ni Oyen Mendoza, ang akon nga friend. Thank you so much. God bless you. Sige, Tay. Ano to, Tay? Ang kahapon naman. Okay, sige. Ang kahapon ka nagligat na tuman katamis ng durang permin nagabalik sa sinipang ng duman sakot pag-isahano di ko maligtan sa pagtulog ko ginagano ka tungod ikaw inday ang ginahigugman sa walay kabangdanan di mo matugin bayaan masakit nga batyago sa akong dughan kapag ang ko kay wala ka na sa ibang nabutun na ako ka handong ko na lang ang katang-isang tanan kay ang akong nagigat langit kahapon lamang mananglit magbalik sa ato sa tanan nga oras hangga magbato bisan ano pa man ang imong kahapon palangga ikaw lamang ang pagihapon apan ang ko kay wala ka na sa ibang mundo na ako ka handong ko na lang ang katang-isang tanan kay ang akong nagligat langit kahapon lamang handong ko na lang ang katang-isang tanan kay ang akong nagligat langit kahapon lamang. Replace ko na sa gwapa tayo kumari kay sa mata makita. Sa dason na kay wala ko pa makita. Pare ka din yung simo. Sige, okay. Dason lang na. Pero ang banya diri ni Ma'am Sevi, or ano ni sa lalaki ni siya? Bayi. Ma'am Sevi ba floor nami man pre idol. Ha ha ha. Ha ha ha. Yes, kula boss na kita tunya tiyempo. Si Naribukay dito ni Nexo. Sige lang dason naman kay ti dason. Oo, dason to nga on taniya para nga sulit gid ang pagkanta sa aton sa mga haranista kag sa mga request nga iga play man naton diri. So ari na aton nga ulihi nga ang bahanon mga kabombo. Adios kabulakan, kabulakan, sining hadin. Aming mapauli, Bombo Radyo ang mapabili.
isang sirit, bakat na ang angklan. Vapor na muninday, buot na magalaga. Itawag ang kabut sa pangamusta bilang pandumanan kung kami ang wala na. Yay! Sige, mas may dugang pa ka mo nga mga panamyaw, dara? Nila na to ang mabalik. Okay. Oo. Ano tayo? Away na utang. Nakabayad na? Oo. At itiyon na sa pagpauli. Adjust. Naka-adjust na? Adjust na tapos na. Tapos na? Remind na lang magbalik doon sa Domingo. Oo. Yes, oo. Sa nakaroon lang Oo. Off the record na lang. Yes, oo. Nakabalo na to sila. Sige, mga kabombo, sa mga nag-request nga wala tumatukan, tingwan nato sa Domingo sa next naton nga pag-ere sa aton nga programa sa Pamorana kag iban pa. Madaming salamat sa inyo pagupod sa amon sini nga Domingo nga nangin maayo naman naton nga gabi. Hopefully nga maghalong kita tanan nga padayon na aton sini nga pag pangabuhi sang maayo kag kada Domingo pang-refresh ng ini, pang-inspire, pang pasalamat sa inyo sa pag-suporta sa amon, sa kada adlaw nga tanan sa amon diri nga mga programa. Kag sa liwat, ini ang inyo nga nangangin alagad si Bombo Gracelyn Parcon Lubato na. Salamat sa ato sa mga gitarista, sa Talibing Galvan, sa tayo Ernesto Ubensa, sa ato sa mga haranista. Kag amo ni ang inyong programa kada Domingo sang gabi, malin na siya nito 9 sang gabi. Kag ini ang Bombo Rada kag iban pa. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa.
Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan.
ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Sang Candelaria, uligan mo kami, pasanaga ang amon banas, iwagan mo kami, pati gayon na ang handong nga kalinong, agud kami ang maghiliusa. O Birhen sang Candelaria, nagapati kami, nga paagi lamang sa ino, masanagan kami, kay si Jesus lamang Ama ang dalanta, padulong sa iya sining kaluwasan. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabang, hani sang mga hari, manluluwasang katawan, kapay nga bugayan, pagid sang grasya, ining palangga, namon nga parokya. O Birhen, buligan mo kami, kay Jesus igampo mo kami. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabak, hari sang mga hari, manluluwasang We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Pas Paradio Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat